present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Hello abyan, mayong aga dira sa imo kag welcome gigs sa aton nga palatungkunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton inigin patuhoy sa mga Ilonggo speaking listeners sa Daily Light dira sa Hinubaan, sa Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, Bantayan B, Cabancalan City, dira sa Tapi, Cabancalan City, sa Mulubulo, Kawayan, Negros Occidental, Daan Banwa, Cabancalan City. Kag nagapasalamat kita sa aton mga kabyanan nga diri sa Bayawan City ma-replay man ni Pastor Guillermo Toto Salcido Jr. Dira man sa mga kauturan kag mga kabyanan nga nagapamalandong sining pulong sa Ginoo nga mga Ilonggo speaking. Mayong aga dira sa inyo nga tanan. May mga kauturan kag mga kabyanan kita nga nagatanaw sini bisan pa dito sa Amerika ang Dios magapakamaayo dira sa inyo mayong gabi o mayong hapon ba dira sa inyo. Aton padayonon ang aton pagpamalandong sinang mga relationships. Relationship sa Dios. Ang aton pagtuo, pagsalig, pagkahadlok dira sa iya, ang aton nga pagigugma dira sa iya. Sa aton man relasyon sa aton nga isig katao, kagamoy na ang aton pagapamalandungan sa sini nga aga nga makita sa Lucas kapitulo 10, bersikulo 29, tubtob diri sa 37. Tudlo o kon ginsugid ini ni Ginoong Hesus sa isa ka mangin alamon sa kasuguan nga tao nga nagtilaw kay Ginoong Hesus. Kon anugid bala ang himuon sa pagpanubli sang kabuhi nga walay katapusan. Now, ako karon magabasa sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 29. Kag aton hambalan, abyan, ang aton relasyon sa aton kasilingan. Apang siya nga nagahandom sa pagpakamatarong sang iya kaugalingon nagsabat kay Hesus, kay sino bala ang akon isig katao kon kasilingan? Si Hesus nagsabat, may isa katao nga nagapakadto sa Jericho gikan sa Jerusalem. Kag ginbanggaan siya sang mga buyong nga naghublas kag nagbakol sa iya. Kag nagtaliwan nga nagabiya sa iya nga daw patay. Karon natabo nga may saserdote nga nagadulhog sa sadtong dalan. Kag sa nakita niya siya, nagligad siya sa pihak. Sa among bagay ang Levita man ang nag-abot. Siya sa sadtong duog kag nakakita sa iya. Nagligad sa pihak. Apang isa ka Samariahanon sang nagpanlakatan nag-abot diin siya. Kag sang nakita niya siya, naluoy siya. Kag nagpalapit sa iya kag ginsamburan ang iya mga pilas nga ginabubuan sing lana kag alak. Kag ginpasakay siya niya siya sa iya kaugalingon nga hayop. Kag gindala siya sa dalayunan kag ginatipan siya. Kag sang nang madason nga adlaw, nagkuha siya sing duha ka dinaryo. Kag ginhatag sila sa tagbalay nga nagasiling, atipan na siya kag bisan ano nga magamit mo nga dugang, ako sa akon pagbalik magabayad sa imo. Sino bala sining tatlo sa huna-huna mo
ang nangin isigataw sa ginbanggaan sang mga buyong. Nagsabat siya ang nagpakita sing kaluoy sa iya. Kag si Jesus nagsiling sa iya, lakat, kag himua ang subong. Diyos nga balaan, salamat gid nga kami karon imo nga ginhatagan sing kaygihonan sa pagtuon kag sa pagpamalandong sang imo balaan nga pulong. Ihatag o Diyos ang ihibalo sa imo alagad kag bisan pa sa mga palamati kag mga nagatan-aw diri sa Facebook sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Life is relationships. Relationship with God, relationship with others or neighbors, relationship with yourself. Karon diri kita sa relationship with others. Aton mabasa diri abyan ang sabat ni Ginoong Hesus sa isa ka tawo nga mangin alamon sa kasuguan nga nagatidlaw sa iya. Siling niya, ano bala ang nasulat sa kasuguan? Siling ni Ginoong Hesus sa iya. Paano bala ang pagbasa mo? Kag nagsabat siya atong manginalamon sa kasuguan. Higugma ang Ginoo nga imo nga Dios sa bugos mo nga tagipusoon, kag sa bugos mong kalag, kag sa bugos mong kusog, kag sa bugos mong una-una. Kag ang imo isigataw subong sang imo kaugalingon. Kag nagsiling siya sa iya, nagsabat kasing matadlong, himua ini kag magakabuhi ka. Ining aton nga relasyon sa Dios, aton ipakita ang kaayuhan sini pinaagi sa aton relasyon sa atong isigataw. Kinahanglan aton ipahayag ang realidad sang aton kaluwasan subong nga mga Kristohanon pinaagi sa matudtuod nga pagigugma sa Dios kag sa tanan nga mga katawan. Wow, kadamo sa mga tao nga nagasiling sila may gugmaon sa Dios kag sila nagatuman sa Dios. Pero hindi sila may gugmaon sa ilang kasilingan. Ano ang nakita naton diri abyan? Sa isa ka tawo nga may gugmaon sa iya nga kasilingan. Now, tanaw naton anay ang ginhimo sining mga reliyoso nga mga tao. Ang una, ang saserdote. Ining saserdote, ako nagatuo nga siya halin dito sa templo. Nag-alagad sa dito sa templo, saserdote meaning pari. Ang ilang nga pari sang una, nagapangasawa. Saserdote. Pareho bala sa kay Zacarias, saserdote man. Inisya, may asawa nga si Elizabeth. So, nagapangasawa. So, ini nga saserdote, halin siya dito sa templo. Nakaalagad sa dito. Mapauli siya, I believe, sa iya nga balay. Sa iya asawa, sa iya mga kabataan, sa iya pamilya. Kag ang isa ka tao, excuse me, ang isa ka tao nga nag-alaga dito sa templo, kag magauyat sa tao, bisan nga daw patay ini sa versikulo 30, isipon siya nga mahigko, kag hindi siya makaupod, makahulid sa iya kaugalingon nga asawa. Madamo sila sa mga ritualis sina. Kung sa aton pa, ini nga saserdote, nagahuna-una siya, nakaalagad naman ko sa Ginoo. Hindi lang ko anay mag-artipan, magbulig sini. Balikid siya, arawan ang libita. Siya na lang ang magabulig sini. So iya nga gineglect, gintugyan, iya talikuran ang kahyunan nga makabulig siya sa sining isa ka ginbanggaan,
isa ka tawo nga kawatan sang mga buyong, ginbiyaan nga hublas kag nga daw patay. So sila niya, ako na lang ni bilin sinang nagasunod sa akon nga libita. Nakahibalo siya sang kahimtangan kag kinanglanon sadto nga tao nga daw patay. So nagpadayon siya sa iya nga pagpauli. Nagsunod ang Levita. Ang Levita mas lower ini kaysa saserdote. Although nga ang saserdote Levite man na, kay halima na sila sa tribo ni Levi. So sa iyang una-una, nagadali man ako. Wala gani ito nagbulig ang mas taas sang posisyon kaysa akon, kay siya saserdote, ako pa. So, siling sang balahan kasulatan, nakahibalo siya sang kahimtangan kag kinanglanon sadto nga tao. Kag siya nagtumar sang interest. Kay pinaagi sa iya nga ginhimo, nagsiling dere, sa amo nga bagay ang Levita man, sang nag-abot siya sa sadtong duog kag nakakita sa iya. Nagtanaw siya, naguntat siya, nagpundo siya kag iya nakita ang kahimtangan sa nga tao nga daw patay, nga nagakinanglan gid sang bulig. So iya nga identify ang problema, na-inform siya nanungod sa problema. Pinagi siya pagtanaw. Nagbutang siya sang interest sa iya kaugalingon. Kag nga daw mabulig siya, pero sa iyaw na una, wala ganito hatag sang panahon, kag bulong atong saserdote, ako pa. So, nagpadayon siya sa paglakad. Pero nag-abot ang isa ka Samaryahanon. Sang nagpanlakatan, nag-abot diin siya atong daw patay. Kag sang nakita niya siya. So, na inform kag na-identify niya ang kinahanglan sa nga tao. Nagbutang man siya sang interest kay naguntat, nagpundo gid siya. Kag nagpalapit sa iya kag ginsamburan ang iya mga pilas nga ginabubuan sing lana kag alak, kag ginpasakay niya siya sa iya kaugalingon nga hayop, kag gindala siya sa dalaynan kag ginatipan siya. So hindi lamang siya na informed, na hindi lamang nga na-identify niya ang need, hindi lamang nga interested siya, kundi nakig-involved gid siya. Agod nga maayo, mahimunan, masugata ang kinanglanon sa tong tao nga ginbiyahan sa mga buyong, nga ginhublasan sa mga buyong, ginbiyaan nga daw patay. So ano ang natabo tungod kay siya nagpasakay sadtong makaluluoy nga tao, kag nga gindala dito sa balay nga maatipan siya? Ining pagbulig sa aton mga kasilingan, may ara gina expenses, may kagastuhanan, kabilyanan gina, may mga kabudlayan kita nga masugata. Basta nga ikaw magbulig, magpahayag sa imong gugma sa imong kasilingan. Una, effort, kusog, paghakwat pa lang sa tong tao dito sa pagpasakay sa iya hayop, effort na to. Ang pagsambod sang samad, kag ang pagbubo sang lana, kag sang bino, effort na. And then, ang pagbubo sang lana, kag pagbubo sang bino, expenses na. Kag ang pagdala dito sa balay nga maatipan siya, expenses man to. Pero, ari diri ang ginhimo niya, no? Sa versikulo 35, siling sang balahan kasulatan, 35.
Kag sang madason nga adlaw, nagkuha siya sing duha ka denaryo. Gasto man na, di ba? Kaginhatag sila sa tagbalay kag nagasiling. At na siya, kag bisan ano nga magamit mo nga dugang, ako sa akon pagbalik magabayad sa imo. So ining pagbulig naton sa aton mga nagakinahanglan nga mga kasilingan, may expenses na. Effort, expenses of time and money, and then ang nakita na kon dire nga ang iya nga ginhimo amo nga naghatag siya sang instruction kag sang encouragement sa tag-iya sang balay nga mag-atipan sa tong tao nga nagakinanglan sang bulig. So amo ini nga siya gintawagin nga Good Samaritan. Kay hindi lamang nga na inform siya sang kaintangan sa tunga tao. Hindi lamang nga na-identify niya ang kaimtangan sang tao, kaangay sang ginhimo sang saserdote. Hindi lamang nga interested siya, kaangay sang ginhimo sang Levita, kundi nga siya nakig-involved sa pagsugata sang kinahanglan sa tong tao nga bunalan, ginbanggaan, ginhublas ang iya nga ginsuksok nga bayo kag nga ginbiyan nga daw patay. No? Ining Samaritan, isa siya katao nga naggasto sa iya nga involvement sang effort, sang expenses, pero nakahatag sang encouragement sa tag-iya sang balay at ipanan. Kagamoy na biyan, kung kita sa pagkamatod nagahigugma sa aton Dios, aton ipakita ang amo nga gugma pinagi sa pagsugata sang kinanglanon sang aton kasilingan. Sino ang good neighbor? Ang good neighbor amo ini isa ka tao nga nakaibalo sang kinanglanon sang isa man ka tao kag siya nagasugata sini nga kinanglanon. It is not necessarily nga isa ka tao, isa ka pamilya nga naga-istar sa tupad sang imo balay. No. Ining Samaritan wala man gani nakakilala sining tao nga ginbiyaan nga daw patay, but he was a good neighbor to him. So ang good neighbor is a person who knows the need of anyone and who meets that need. Diyos nga balaan, madamog nga salamat sang imo nga balaan nga kasulatan. Pakamayuay ni sa kabuhi sa mga nagapamati, agbisan pa sa mga nagatanaw diri sa Facebook. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Alimar, thank you, Gid. Ma'am Hanitz Villarubia, Serge, mayong aga, istorya ta karon. Christina Helpo Waris, Sister Sharon Guerra, madamog nga salamat, and then Mikaela Baka. Abyan, halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipafrascar, nagasiling. Ang Diyos, magauna, magasunod, kag magapakigupod sa imo. Madamogin nga salamat. Sa imo. Madamogin nga salamat.